Sa number 4, 19,373 ka mga sugarcane farmers ang nakabaton sa cash assistance gikan sa DSWD. Masobra na sa 199 million pesos ang balor sa financial assistance nga na-release sa Department of Social Welfare and Development para sa mga maggagmay nga mangunguma nga ang katubuhan na igo sang RSSI. Sino kay DSWD Regional Director Arwin Razo, as of August 23, may 19,373 na ka mga mangunguma sa bilog nga NIR ang nakabaton sang ayuda sa idalom sang emergency cash transfer. 14,644 ang gikan sa Negros Occidental. Kag 4,729 naman ka maggagmay nga mangunguma ang gikan sa Negros Oriental. Sa karon padayon sa gihapon ang pagpanagtag sang ayuda. Sa sulod sang sini nga semana, suno kay Razo, mag-request sila sang dugang nga pondo para sa bag-o na mga listahan sang mga benepisyaryo. Ginahulat pang clean list, suno kay Razo. Meron kaming deadline with LGUs, and within the week we will request for another additional funding to cover yung mga clean list. The problem is medyo nahuli yung listahan ng iba, at even may list na kailangan pa rin nila ng mag-remarking. Kaya